Poste nga nagahilay sa barangay Balabag Pavia ginakabalakan sa mga pumuluyo bangod sa katalagman nga posible dala sini sa mga motorista. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagahilay na sa higad sang dalan sa barangay Balabag Pavia ang ini nga poste. Pananglit magbaskog ang hangin o kung magkalabugto ang kable, posible nga ang nagahilay nga poste dalayon nga matumba na lang sa dalan. Ang mga nagalabay nga motorista kag mismo residente sa lugar, hindi man mapahamtang bangod sa sitwasyon sang poste sa lugar. Siyempre, delikado man na siyang ulaton man nila kung oras na matabo. Tali samtang nga, way patani na ano na, tali aksundan na lang mula na Kayo na po daw, way man lang ginabalik. Timag muna ma'am, delikado ko katama na kaya kung may mga kwamla kasi nga makaagi da, kag matabo. Mismong barangay kagawad sa lugar ang nagakabalakaman sa kahimtangan sang poste. Hasol gid sa mga sa mga motorista kag sa mga tao nga kung inkaso maglagbay bala basi kun matumbaan sang poste. Suno kay kagawad Presaldo magahimo ini isang pila ka mga tikang agud masolusyonan ang nasambit nga problema sa barangay. I-bring up naman sa aman nga sesyon sa next para at least matagaan naman solusyon ka sa mga council agud to nga mapadalaan naman sang sulat kung sino ang dapat padalaan sang sulat. Upod kay Hans Disierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.